Kaginpalantaw ni ICC Senior Trial Lawyer Julia Nicholls ang video ni former President Rodrigo Duterte nga nagabuyayaw sa International Criminal Court. Tatlong kadlaw ante sa gindakop sang Marso 11, 2025. Matandaan nga sang amo nga tion nagagwa ng huring-huring nga may warrant of arrest na batok kay Duterte. Ginmuno man ini sang former president sa speech sa tubang sa mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Kag sang ginbuyayaw sila ang ICC, naginugyaw pa kag nagpalakpak ang iya supporters. Ginplay ini sang prosecution sa tubang sang judges sa pre-trial chamber 1 nga pamatuod sa panel nga maayong kahimtangan ni Duterte apang gulpyala lang ginhambal sa iya abogado nga maluya na ini kag malipaton sang nagabot na ini sa The Hague. Pahayag ni Nicholls, bisan ano pang ihambal sang defense team sa tubang sang korte kag sa tubang sang media ang maatag. Amo nga wala sang problema si Duterte apang ginpili gid sini nga hindi magkadto sa confirmation hearing kag hindi magatubang sa korte kag sa mga biktima. Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something, matagal na akong hinahabol ng mga That's him 3 days before coming to The Hague. The point is that despite what the defense may say here or to the press, Mr. Duterte is perfectly fine. He's able to attend the proceedings today. There is nothing stopping him except that he doesn't want to be here. He chose not to face the court, not to face the victims. There is no reason for him not to be here other than his request and choice.